June Reports, Afternoon Edition. Joining us is Congressman Attorney Dino Yulo, ang tiglawas, ang congressman dala sa Quinto Distrito. Kong, good afternoon. Si John Diaz, dari sa Action Radio. May nga po si Action dyan, of course, sa mga tanan na ito, tigpalamati na binigisi ka ng mga distrito, may nga po. Yes, Kong, kabalo ko sako kay Duro, pestahanay, dra sa may 5th District, do damo kagidaan ginakadtuan? Actually, ari kita action dyan Manila, no, kay session, no, Monday to Wednesday. So, temporary nagbabreak na kita sa pamuto sa Putsikong sa ating pistada. Kaya nag-attend kita na session. Amo ginatani muno ko do bago bansag si mo sumong si Putsikong ako, no? Kung ginapadala sa ato ng pagkaong puli, sino kita bimangindi, no? Kasi lab operate na sa atong pumuluyo, no? Kag of course, kabalo ka man ti pag-abot sa atong panimalay, damo pa na nag-share dito, no? Labi na ginang nagabisita man sa aton. Ano sa nang that's a manifestation nga ara ka halos sa mga lugar nga may pista nga ginimbitar ka gid? At yun, gusto nga kita yan, no? Atong ginang-ginatingwaan, no? Kung ano man kadamong invitasyon sa aton nga madabot sila, no? Kaya hindi ka man na nila pag-imbitaron kung wala sila gusto nga magkanto-kanto dito sa ilang lugar. So, amo na nga maski sityo ya, kinakantuan naton subong para lang nga mabatsagan sa pumuluyo, no? Ang atong presensya. Kani man Kong, no? Pero tinamenson mo na your back dra sa Congress and we are talking about sa pila ka mga serious nga mga bagay. Kay nasang aga do nalipay ang kalabanan kay may mga pag-ulan diri sa Bacolod pero ti may ibang nga area nga wala gid nakabatsag sa pag-ulan. Pero more than that, siguro ang technical sa ka pinaka-specific gid. May ara pangandod ginakit-an nga do may mga possibility bla nung pwede patigayunan sang sea double cloud. And we've learned, we knew nga daan nga before, ginaduso mo gini ginahingyo sa Department of Agriculture, dabi na sa Bureau of Soil Management, ining pagpadigayon sang cloud seeding para naman nga makapian-pian sa problema dira sa Quinto Distrito. Anong di nakita mo Kong? What's your update? Ano man? This is something nga dapat naging hatagan aksyon sang otoridad? Okay, so action dyan kung mo makita gani sa akong Facebook page nga post mo adlaw kay na diri sa Metro Manila, lapit gid nakatama sa opisina sa BSWM sa Quezon Memorial Circle. Maging post ako na gatulo lang gatupang ulan. Sili ko na mamangkot. Kung doon mas dulong pa ito ang kalangitan sa aton sa distrito. Nga tubtub subong wala ka muna nag-recommendar sa cloud seeding, no? So, kita nagalibog ng ulo natin. Although ako, I would surmise, no? Basi wala lang sila nakapreparar para sa cloud seeding operation. Nga tubtub subong, no? Nga kanamo-damo naman kita na sa sporadic isolated nga mga mga rainfall sa aton. Tubtub subong wala gyapon ti ako ya sa pamatsan kung wala sila preparar, no? Kung preparar pa sila subong nagmaako sila nga mga sea double clouds natural, hindi na nila makuha dayon kay may mga procedure pa kita sa gobyerno. Oo. Pero for so long, kung bagang imo paglantaw diri, adugay na gid man may mga seedable rain clouds dira sa 5th District. It is just that do wala lang gid sila guro proper preparation. Okay. Ano kita sa November when nag-first nagpagwang pag-asa sang ila sang ila ni gali ng forecast. Nagambal sila una gid, no? Nga may ara kita sang El Nino. Nagpanawagan na kita, no, as early as November, no, nga magpreparar na kita para sa cloud seeding operation. Kasi hindi mo libag-o sa ato, no? I remember sa SRA kami sa una, naga-coordinate kami sa Philippine Air Force early pa, no, nga kung may kilananon sa eroplano, readily available ang eroplano sa Philippine Air Force, no. Ma-procure ka pa na sa asin, no, kaya mo ng asin, ang ginadagdag ito sa kalangitan nato ng asin, no. So, dapat natapos na hindi, no, kung abi ready kag willing kag able giman tani ang Kong medyo gaano gurong signal ni Kong, no. Well, again, Congressman Dino Yulo is trying to explain, no, about the process or the procedure if ever it will push through in cloud seeding, no? May siling kita cloud seeding. Amo nang isa ka scientifico nga pamaagi o kun isa ka statiya para makaaksyon nga nakatugas ang pag-ulan sa isa ka lugar nga kung saan may mga seedable clouds, no? At mo to ganigin punto yan, no? Madugay naging man ako, no. Kung you're saying at before naga-coordinate ka mo earlier with Philippine Air Force for that particular purpose lang. That is correct, no? Kiti ang may air assets ba lang para mag-implement ang atong Philippine Air Force, no? But actually ako backdoor ng officially, no, as early as January nakapamangkot magita
wala man gani request ka coordination sa Philippine Air Force, no. So I would presume no nga wala gyud man na preparahan ini. Tanong ka to kung nagpadala sang second mong appeal sa Bureau of Soil Management? Boy, di na ko kadumdum no, basta una gid ato panawagan November, nag-appeal kita, nagsabat sila, nag-meeting kami sa Marso, and then lastly mo to kay Secretary Estrella. So I'm scheduled day meeting kay Secretary Estrella next week, no, kanap na relay naman to kuno, so I hope na maka-update man siya sa ato next week. Next week you'll be having with Secretary. May meeting ko kay Secretary Estrella May 14, no. So, I hope may update man tayo makuha dito. Pero basically, kung that's on the agrarian reform naman yung aside, pero base pa lang may ma-update, ay, hindi kay siya man tugin ayo naton sa nagligad, if you remember, during the visit ni PBBM sa Bago, we had the occasion nga si Secretary Estrella, so nag-ayo kita sa iyan, okay? Ti ang mayor nga biktima diri, no? Mayor nga, sektor nga nagabatsa gid subong sa Tangilinit, amo mga agrarian reform beneficiaries naton. Oo. So the same, no, another concern related to that amo nang inyo pag-istoryahon as a next step nimo. Ra kita concerns no nga padalon siya. Isama na sa ato ni dalon siya talupangod liwat. Okay. Pero kung at this time, no, may mga seedable clouds na liwat na kit-andra sa area or dugay na abi, may mga pag-ulan na sa subong nga tanion because of this consideration, ginaduso mo mangyapon ang pagpatigayon sa cloud seeding ilabi na dira sa southern part. Of course, no, wala makita nag-untat sa pagpanawagan sila, no, kay kung makita nimo nagalibot kita may gimpos kami dagani sa isa no atong nagabagtik na black kag nagaplak ng ang duta no sang nagmalala na nga daw mini lake, no, so dala naton makita, no, kag subo nagalala na lang, subo may mga bubon na kita, may mga mga water system na kita nga gamalala. So hindi lang affected ang agriculture, no, pati nang pagpangabuhi sa aton panimalay sa kabukiran. Anyway, that's it, no, importante mayari di gyapon nagaduso para matigayon ang ining mga bagay. Pero sa iluan ko nang kung do naligad do duro pa nagtaganay tato ayuda sa mga estudyante, no, mga scholars sa to. Okay, no, nagsugod kita una sang duha ka adlaw nga pagpanghatag sa aton nga educational assistance sa kabataan naton do mga 9,600 plus no nga kabataan sa anom naton ka LGU dira. No, mga college students, and then ang kadua naton ikatatlo naton nga activity amo tong 2 days, ang third day amo tong pag-release naman niya sang sang financial assistance para sa board exam nato, no. Dira sa ikalima nga distrito magkuha ka board exam, pakita mo lang ang imong NOA, no, kaga makakuha ka man sang assistance sa opisina naton. Kung mag-top bikong ang makuha board exam, yara kita actually sang last time, no, since wala pa man official announcement, last time may number 7, kita kay number 9, no, so pag-premiuhan man to naton tag Gismil, no, but subo may standing kita nga offer sa aton nga mga tagay kalima nga distrito kung sino makatap 1, no, sa isa basta official board exam may 100,000 nga gawlat sa ila. That is automatic na ba sa top 1? Basta top 1. Gusto, no, ito nakaagi na makita na top 2. Actually sa una nakaagi na sa top 1, no, sa chemical technician board exam, no, so we hope no nakita man naton nga consistently nag-rank sila sa mga top 10, so there is no reason why no nga hindi kita makakuha sa top 1. Okay. Anyway, Kong, no, I hope nga may mga resulta sa palabuto ng pila ka mga ginahimo dira nga tikang ilabi na sa bahin sang executive branch ng gobyerno para naman sa benepisyo sa mga taga Quinto distrito. Amo man no ginapangamuyo nato no kay kabaluman kita, no, wala naman ibang pangabuyan ang atong pumuluyo na liwan sa no sa atong agrikultura. Kagay isa ka bagay ang action dyan, no? Actually, hindi na, sa nasiling ko na, hindi na siya purely agri problem, no? Nagalato man dang gutom sa atong kabukiran, no? Kaya wala man ubra. Pati kung wala income ang pumuluyo naton, wala man isla bakal sa panting, no? So, nag-suffer man ang mangingisda naton. So, practically, the whole cycle is being affected sa aton weather conditions. So, ang siling ko gani, hindi mo na maintindihan kung wala mo nakadtuan na mismo direktang lugar mong, no? Di ba, Kong? At yan mo na, makita mo, no, actually, ako I can share so many stories, no, nga nagatulong luwa sa atong pumuluyo dito sa Kuyaw, no, matamat ko, no, do ginakuan sa iya, do ginasuyop ko na matamat, no, ang iya kabuhi, no, makita yung adlaw nagakwa, no, nagalaya, no, pudanda ko, no, ang handom sa iya pang kabataan, kag iya panimalay. Tiyan mo nang storya group nga endless, mirror kung ano subong ang aton nga kahimtangan sa atong pumuluyo, dira. Anyway, Congressman Dino Yulo, thank you so much, Kong, sa time again share mo diri samon maayong hapon dira sa imo.
Madamo nga salamat sa imo. Action dyan, of course, sa mga tagpalamati naton labi na gyud si kalimang dito may hapon sa tanan. Maayong hapon, Kong. Action Reports.